Madugangan ang mga fire truck sa Western Visayas kag padayon pa nga ginaproseso ang mga dokumento para sa procurement. Suno kay Fire Chief Superintendent Felix Berto Abrenica, Regional Director sang Bureau of Fire Protection o kon BFP Region 6, nalakip ang pila ka local government unit o kon LGU sa rehiyon sa ginpasalig ni DILG Secretary Benhur Abalos sa 200 ka lugar nga recipients sang fire trucks kag fire station. Dugang pa sang direktor, may pila naman kada pakayo nga mga fire trucks samtang ang kinahanglanon sang major rehabilitation ang ginrequest pa sa ilang national headquarters. Pahayag pa sang natungdan nga angot sa anilaw BFP, nakasecure na sang deed of donation kasunod sang issue sang tinakdan nga mga binulan kung sariin unserviceable ang fire trucks ang nasambit nga unit kag nagapa-augment pa sa kaiping nga kabanuahanan. Yari ang kabahin sang payag ni Director Abrenica. Ilan ang bibigay? Lahat ng truck dyan meron niyang allocation, pero yung mga major rehabilitation of truck, yun nire-request pa yun sa National Headquarters. So, yung makikita mo dyan na nakatinggang truck, depende sa sira yan. Yung mga maintenance niyan talagang quarterly, meron siyang budget. Pero yung mga sira na talaga, kailangan ng overhaul, yun. Hindi nakakayanin yun ng maintenance fund. So, i-request natin ang pundo niyan sa National Headquarters. Suno pa kay Director Abrenica nga pinaagi sa mga dugang nga fire truck ag fire stations diri sa Western Visayas, makapasangka dinhi sang efficiency sa mga operasyon kag pagresponde sa mga bombero diri sa Western Visayas. Report nagikan sa BFP Region 6 ini si K5, Kimon Tanyo Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.